matag sang panahon kag bulig kun ginakinahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa oras nga. Alas Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, welcome na sa ato nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, Martes, kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 26 na kita sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Di naman ninyo kami na tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa isa pila ka marga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita gikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod natin sa pagdurong sa mga balita sa subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So nabala pila ka marga panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan pila ka mga marga panguna nga mga balita no aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining aton nga pala tuntunan sa sinasanambal ko na gani
Martes nga edisyon sa ato nga palatuntunan diri lamang sa Bombo Report sa first edition. Pet sa 26 kita sa bulan sa Oktobre, and it's 30 or 60 days to go na lang ya mga kabinan. Sa 60 dias na lang kag mag-celebrar na kita iya sang adlaw sang Pasko. 60 days more to go sa ato niya nga mga kabombo. Kadasig lang, no? Sa mga inadlaw ta before Christmas. So, anong mga nagpanguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan, nga ato niya nga diskusyonan sa subong yang agadri sa aton nga paratuntunan sa Bombo Report sa first edition sa pila iya ka mga nagpanguna nga mga balita local sa subong yang aga, no? Chikeron ta naman. Kamustahon ta ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod. Chikeron nato na ang unang hugnat, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, unang nga hugnat sa balita sang patrol. Kamusta ang aton iya nga palibot sa syudad sang Bacolod? Ibalo naton sa aton nga mga kauturan, no, sa sining nagahilapit nga tigkalalag, no, kay kung tanawon naton it's October 26 sa aton iya nga mga kabombo, no, tiyang pagpanghanda sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan sa subong iya nga tigkalalag, no, ang bugos nga pwersa actually sa bugos nga Region 6 meron na sang mando, no, para nga ti alerto iyang tanan. Ang hambal gani sa aton iya nga BCPO Director from Police Station 1 to Police Station iya mga kabinan 7, no, Police Station number 10 mayara kita driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kaga subong man sa dugang pa nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iya nga aga, no, hibaloon naton ang ining ginaduso nga refund sa paggasaka tubla last time pagdugang, no, sang bill sa aton iya nga kuryente. So ang sanggo niyang panlunsod sa syudad sa Bacolod mayaraman iya sang ginpatigayon nga hearing kag subong man ang mayara na sang persons of interest sa pagtiro patay sa may barangay Tanod sang barangay sa barangay Tanod, dribla sa 13th Street, Dumdumanyo. So at least, no, ang mga kapulisan ta may lead na gidman kay last time to sa mga previous to bala nga mga pila ka mga months ago to ka may mga tiruhan to ka limunaw lang subong ya tiara ho di kabay pa nga madakpan ining suspitsado sinutong mga suspitsado duha tubtob ka mga tatlo iya ka mga persona kag subong man sa ato nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita, no, sa mga balita pungsud noon nga ato nga tutukan si President Rodrigo Duterte may panugyan sa mga LGU nga maghimo sa tanan nga pamaagi agud mabakunahan ang tanan amo ni ang kumbaga para nga at least mabalik na kita sa normal kung mabakunahan niya ang tanan, no. Ang kaso ang COVID, no, ang kaso sang COVID in fairness, no, 4,400. So ay nagidiga pang lakaak gid nga puwerte gid, no, unlike sa mga terikdan nga mga inadlaw nga 22,000 sa isa lang kaadlaw nga mga nagdugang nga kaso. So this time iya, no, 4,400. Duway na ganigala po 5,000 kabay pa nga dire-diretso lang ini, no, sa aton man nga mga kauturan and sa aton iya nga mga kabombo. Dugang pa nga mga balita ng mga PUV drivers ay mga hirit ni sila nga dapat 1,000 seating capacity. Pahigad-higad lang ni anay, no. Ay tiway pa man niya nagbalik ya sa normal ang tanan, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kag sa dugang pa nga mga balita nagikan sa luwas sang pungsod. Moderna, no, ang Moderna vaccine nagahambal na sila subong nga safe ang ilang bakuna para iya sa mga kabataan. Si
sige. So, initanan sa aton nga mga kauturan ang aton nga diskusyonan samtang kita'y nagapangalagad drigid lamang sa sining Martes nga edisyon sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sa subong nga aga, no, sa mga kabombo naton, kamustahon naton ang aton nga palibot siyudad sa Bacolod sining maulan nga tiyempo, maulan nga panahon. Dito pakta, no, dugay-dugay nagatulo-tulo nga aton nga kalibutan. So, mas maayo pagwa naton sa aton nga tagsa iya ka mga panimalay magdalagid kita, no, sa aton iya nga panaming salawas, no. Very very important gid na sa aton iya nga mga kabombo nga kun magwa man kita sa aton iya nga tagsa ka panimalay, we have to see to it nga may mga payong kita importante kay hindi pwede nga masakit kita subong, no, given subong nga sitwasyon ba subong yang aga Bombo Anthony yung mga kwan bala mga nagapilila kundi sa subong nga semana until sa Saturday sa University of St. Lasal na gid man ang registration sa COMELEC. So sa mga kundi nagataliti before alas 4 sa kagahon may nagpulo pa na lithi. So naula na naman mga kauturan tato no, buklad lang sa payong kay ang pila sa liwat, no, sa aton nga mga kabombo ang pila kutob naman to sa unhan pa sang doctor's hospital. So, tinaulanan no? So, galing kay sa ila na, tiway na sila choice, pero mapila sila kay man, ginpulawan na nila, no? So, grabe, no? Gapaulan para nga mga makaparehestro, no? So, muna, ara ang aton iyang willingness, ang kagustuhan ta nga parehestro, no? Pero importante sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, we have to be very careful man, no? Sa especially bala sa kung nagaulan kung parehestro ka dira, dala ka na gid tuod sa mga sang payong, no? Very very important gid kay kabudlay man karon nga ang desire mo sa pagparehestro ara, pero kung magmasakit ka amo rin ginambal nila di ba nakabayad. Although again diretso ta na magbutar, pero subong ya extension na nagidyang ginhatag na sang COMELEC para maakomodar atong mga kauturan naton nga wala pa iya nga mga wala pa nakaparehestro, no. So sige, no, ibaloon naton, no, ang pinaka latest nga update, pero sa aton iya nga mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan, no, ang syempre sa aton nga mga kabombo promo naton diri sa Bombo Radio, why na iya punaw, no? Subong padayon ang pagpanghatag naton sa pamaskwa sa inyo para sa aton nga mga kauturan kay nga ang radyo no gina-emphasize naton AM nga radio AM nga radyo nga let's say ginhatag na sa inyo, no, maski wala na naka-fix dial basta ginhatag, it's either Action Radyo, RMN. So, dala diri sa Bombo kay bayluhan ta na nga radyo, no? Sa mapag-on pagid nga radyo nga yari sa atubangan ko. So, ini nga radyo, no, may sticker ni sang Bombo, may flashlight, may LED light, and then ang battery niya sini, pwede mo mabakal, no, kay sa tiyon sang emerhensya kung wala kuryente, or pwede man masaksak mo sa kuryente, no? So, may kanasang pangitaon pa, hindi mabakod nga radyo at the same time, hatagan pa namon ka mo sang pamilete nga 1,000 pesos, no? 1,000 ka pesos, luwas sina, no? So, pamaskwa gini sa inyo, no? Temprano nga pamaskwa para sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo ning ginambal nga ano pang ginahulat mo tidriya sa Bombo para gid ni sa aton iya nga mga listeners nga padayon kamo nga nagasakdag bala sa aton, no, padayon kamo nga nagasakdag sa mga palatuntunan naton driya sa Bombo Radio. So para gid ni sa inyo sa aton iya nga mga kauturan, okay? So dala lang diri ang inyo nga mga radyo, no, driya sa istasyon naton driya sa Bombo Radio, okay? And syempre, hambal ko na gani ang aton yung promo, ang grand draw sini sa adlaw sang Pasko gid December 25, may mangin milyonaryo gid, may mangin kabahin naman sang Bombo Millionaires Club, no? So ang inilang yung promo 20 years na ini siya, no, 20 ka tuig, duha na kadekada sa aton yung mga kauturan. So again, ang aton yung promo nga 1-2 panalo promo 2021
na so sa aton yung mga kabombo kag sa aton yung mga ka-Star Nation kay sa kaluoy sang Ginoo kag sa aton yung pag-inupdanay sa paghalong kag sa pagsunod sang ginatawag naton nga minimum health protocol amat-amat na nga di bala kung tanawon ta nagabalik na sa normal ang pangabuhi ta nagikan sa pandemya. Matamat na nga nagahalog, no? So, kabay pa nga magsigid-sige lang. So, dayon na gid ang Paskwa kag ang masunod nga bombo milyonaryo ang may baruan mismo sa adlaw sang Paskwa. That will be on December 25. Ang balik ko na gadi kay na sa inyo, it's 60 days to go na lang, no? Kag Christmas na. So, 60 days to go, may baluan ta. Sino naman na masunod nga mangin bombo milyonaryo? Ikaw na bala ina, no? So, join sa ato niya nga promo. So, ang inyo nga ginapaabot nga pang last quarter naton nga promo, radio promo naton kag bangod nga ini ang nagikan sa Bombo Radio Philippines. Amo lamang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa diin ang premyo mismo ang nagahulat sa mga winners para sa adlaw-adlaw nga cash siyahan, no? Sini nga pandemya damo ginang apektado pero kita dire sa Bombo way na nangin upang, no? May mga promo si kita gyapon wala nagaunta ta mga promo sa Bombo. So sa pagsugod again sa paghulog nyo sa mga entries nagsugod na kita so hulog lang kamo, no, sa inyo sa nga mga entries sa 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balde-balding pa premyo na may cash siyahan pa. As per approved ini siya ha sang DOH FDA CFRR permit number 1553 series of 2021. Sariwat, no? 6 million pesos in total prizes nationwide. Isa ka winner sang 1 million pesos nga cash. Para sa grand prize, 4 ka winner sang 50 mil pesos per regional winner para sa grand draw, no? Luzon, Visayas, Mindanao, sa aton yung mga kabombo kag NCR. So, ang guaranteed prizes naton sa 24 key areas. Ang first prize naton is 15,000 pesos. Ang aton nga second prize is 10,000 pesos. Ang aton nga third prize, 5,000 pesos, no? So, sa aton naman niya, sa mga kabombo naton, sa aton nga daily winners, sa kada Bombo Radio kag Star FM station, may 3 ka winners kada adlaw, kung 15 ka winners kada semana, sang 1,150 pesos bilang total prizes. Okay? So, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, no? So, amo ning ginambal naton nga ang inyo, no? 3 di ka mga winners, no? Sa aton iya nga mga kauturan. So, ang breakdown sa mga daily winners naton, sa liwat 1,150 pesos nga cash ka gift pack 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. Okay? So, adlaw-adlaw, may 3 ni siya nga mga daog. Humalin Lunes tubto Biyernes. 15 ka winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana. Ang premyo, take note of this, ang premyo mo nagahulat sa mga daily winners, sa tagsa ka winner, may 6. No? Hatagan ka mo namon sa liwat ha, sang 6 hours. 6 ka oras nga gahatag sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang pangalan. Kaysa tiyon nga hindi makaabot ang winner sa natalanang oras, magabunot liwat sang panibago nga winner tubtob nga ma-claim ang tanan nga mga premyo. So, klaro na kita dira ha. So, mahulog again sa mga kauturan naton 6 hours, so may enough time naman kamo pagkabati dalas ang 2 ka photocopy nga valid nga photocopy nga IDs kag ihulog dire, no? Maghulog sa inyo sa mga entries agud may chance kamo nga madala sa 3 ka mga palaron nga tagdaog everyday. So, magasugod ang paglawag sa mga daily winners sa November 1. Okay? Pamatigid sa Bombo, ha? Kay November 1 dayon na, no? Masugod kita sa paglawag sa mga winners. Again, sa aton nga kabahin sa mga proofs of purchase naton nga pwede nyo gidihulog bilang isa ka entry, syempre, sa mga amay sa puluyan, medyo kapoy-kapoy sa mga misis,
no? Kung mag-inom si Mr. sang Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Ang takop, ang takop sang bottle, hindi pag-ihaboy. Kay isa ka bottle cap, sang bisan ano lang, asay, isang light, platinum, zero o consolera, isa na ka-entry. Siyempre, subong, no? Bukas naman, makapailiw-ilo na kita. Makakanto na kita sa paborito natin yung pawn shop, ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Your diamond and pearl house. Iloilo, Bacolod, Calibor, and Rojas, no? So, sa mga, or rather, pwede kita makakanto sa Iloilo, no? Sa mga kabombo naton. So, ang proof of purchase sa ka-coupon sa tag sa ka-1 gatos ka pesos, no? Nga pagbakal sa jewelry, watches, or kung bisan ano nga pawned item. And of course, ang subong kinanglanon gid naton sang supplement, dibla? Subong nga pandemya, no? Seed panyawan. Basta panyawan, manunggal. So, panyawan. Sa proof of purchase naton, isa ka empty blister pad ukon banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule ukon panyawan banaba or garlic plus makabuhay food supplement, isa na ka-entry. So, magasugod na sa Lunes, rather, nagsugod na kita sang Lunes, no? Sa paghulog baton sa inyo sa mga entries or sa aton yung mga kabombo. So, until ini December 25, 2021, 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng pa, premyo na, may cash pa. So, good luck sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Para naman sa aton iya nga promo kung sa din may bago iya nga bombo milyonaryo naman sa December 25. Okay? Sige. So much on this sa mga kauturan naton. Yari naman kita, sitwasyon naman naton sa aton yung palibot sa syudad sa Bacolod. Hambal ko na ganiti maulano naton tiyempo, maulano naton yung panahon dito ya sa Davao area, no? May mga pagbinaha nga mga nagluluntad. Tigdiri gani sa aton niya, tiyan mo ni pulo panalithi, pag-ulan. Salamat kita hindi tanto ya, no? Ang mga pagbinaha diriya sa aton. But then, tichikero naton, kamusta nga aton niya paribot? Kaya man nagtaliti, ang balko na, ang mga nagparehistro toho sa Gwa sa University of St. Lasal, ginpang-ulanan. Sa pihak nga linya, chikero naton, ang una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Liani Zil Minardo. Bombo Zil, good morning! Yes, sa Bomboan, isa ka maulanon nga adlaw o kanaga sa aton tanan na Bomboan. So live naman kita diri liwat sa University of St. Lasal Bomboan. So sa subong nun na medyo mabasa-basa kaga maulanon gid ang aton nga panahon Bomboan, pero ang aton nga mga kauturan hindi gid mapunggan sa gihapon. Grabe gyapon Bomboan, wala gyapon naguba ang linya. No? Mapili lang ni sila kahit kung magpasilong sila base kung masulatan ni ang ilang linya. So wala nila gidya ginguba ila linya. Yes, sa Bomboan padayon. Anong ulan as in masupot man kung wala ka bido jacket ng dala mo maulanan ka gidya, mabasa ka. Yes, sa Bomboan kay ti medyo subong gadabo-dabo sang kagina nagatalithi gida supot gida Bomboan kung ikaw may wala ka payong sa mabasa ka gidya sang ulan. So sa subong Bomboan gapila lang gid sila ya sa gyapon, no? Biska nagatulot talithi o kung nagadabo-dabo Bomboan, gapila lang gid gyapon ang aton nga mga kauturan diri nga magaparehistro. So kadamo na, no? Approaching na guro to 1,000 ining gapila kay ti hasta na dito sa doctors ang pila Bomboan sa subong nga aga. So kadamo lang gid so ila diri ang wala pa mga dala payong, may mga jacket sila ti amo lang ning ila gina himo nga kalo Bomboan, pero ang iban sa ila wala gid ni mga jacket sa tani mapasilong lang ni anay sila galing kay ti ang linya bala nilang ila man nga ginapanumdom base masalutan ni karon. So amo naman na ang problema da Bomboan kay ti wala disang palasilungan unlike sa mga mall, no? Magapatigayon sa satellite registration, so may ara sila nga pwedeng pasilungan sa diriya ang kung hindi pa mahatagan sa nga number Bomboan, so hindi gid allowed anay magasulod diri sa may eskwelahan. Oo. Ay, sus, tinano na lang. Ang balko na ganiti, kita ko iban may mga payong dira. Ikaw gani Bombosil ka lapad sang imo sini nga payong okay gid para nga ma-protect ka gid dira. So ang iba naton nga mga kauturan, makita ko man nagaano lang may mga jacket lang sila yakag kalo. Ti ano na lang ni karon ti ko magkalabas sa abi nanong plastada. Ay, ano
Amo gid bomboan te, wala gid sila di pala silungan ang iban, amo lang gani. Pasalamat lang ta kay hindi amo nakatudo ang ulan, medyo gadabu-dabu lang gid siya bomboan. So hindi pa gid mabasa ang aton nga kauturan galing kay ti magtudo karon na bunok, amo gini ang pagambal nga mabiya gid sila guranay sa ilang nga linya ka mangita sila sang palasilungan kay ti ka alang-alang mana no nga magasulay sila bomboan ka budlay pangadaan subong sang tiyempo kay ti makatrangkaso gini ang ulan init bala nga gasigi init tapos pagkadugay maulanan ka naman sumatrangkaso gidi ka kabudlay gid bomboan. So sa subong gani ang aton nga kamera nakaplastar lang ni sa patrol sang police station 4 bomboan. Oo. So nangita Ay, para lang kay mabasa. Kaya wala man sang ligwa, gidi nga pwede ka nga maplastaran, kay do halos tanan di bomboan, hindi man ta di pwede nga makapagutok, mandi sa aton nga mga kauturan nga nagapilila, kay ti amo lang man ni ang ilang nga para silungan diya sa maya gate 1 bala, ang the waiting shed na di nga gamay, ti amo lang na ang gaserbe nga pala silungan, pero ang iban diya nagapungko lang di sa higad, wala gid sila kapasilong babuan amo na gani jacket lang ilang nga ginatakdong sa subong ga amat-amat tudo ini ang ulan na babuan naga tulotalithi na gid. So kabay pa nga ang kauturan tada sa maya punta kay ti miara subong babuan nagatan-aw na ni sa aton nga Facebook live mapasilong na sila anay kay base karon pagka hatag na sang numero basa na sila pag cater sa ila sang taga Comelec babuan. O amo gani man, no? So pero ano man guro kung mag-ano gid, kung mag-amo na magtulot-tamaan gid ja, pwede ma-assist ya sang ano ni police nga ti balik lang gid sila ya sa linya nila o galing eh. Yes, bamboan, depende na sila kay tinagliga dito sa may SM gani. Biska nagtudo-tudo na tong ulan niya, iba niya basa gito kay ti Asus. sang ulihin naman lang tiya diba bamboan nga ginapasunod Oo. sila sa may parking area. Oo. Pero nagpila gito sila yan sa gyapon, biska Ay nagaulan. tandaan mo man ang tupad mo ti amo na yung bal nila, honesty is the best policy. Amo So, gani sa honest matyaganay na lang. lang sila. Oo, para hindi mag-ilinaway. Kaya kabalo ka man na kung sino tupad mo. So, kung dira ka nakapila, kung basa, hindi na yakaroon ka basa. Ti lisensya. May mga pulis man dila, debla? Yes, may ara man ang kapulisan, dire nga nagabantay, nakaupo naton na sa Police Station 4 kasubong man na bomboan ang City Legal Enforcement Unit kag Task Force Disiplina. Kay ti alas ano pa lang, wala pa man alas 5, pwede gid sila anay makapasilong-silong kay kabudlay bomboan ang iban sa ila guro wala pa ni nakapaligo o kon nagapanibin lang ti ang ulo mo mabasa sa ulan masakitan ikaw kataruhon kagatrangkaso gid ang gwa bomboan. Amo na, no? Ti mabasa ka kung aga, syempre tunog lang gani. Amo na, kung hina-hina kada karon. Amo ni ginambal ba buwis buhay man nga registration man. Amugid gani, kagina pagapadulong namon, pag kita ko sa punta bomboan, ang bako kalaba-laba naman isang pila gihapon. Tapos biska nagaulan niya bomboan, ang bako wala ginagpasilong ni sila kahit isang pagpakadto din namon daw medyo todo pa ang ulan. Oo. So ara lang gid sila gihapon, ang iba niya timayo kay may mga payong, pero ang iba niya bomboan nagasulay lang gid sa talithi. Oo. So amo na dapat siya kuan lang unahon tagid. We have to remember ang registration ti okay man kay maboto kita pero ti kinahanglan pa dumuntang lawas ta budlay na karon magsagit at ang kaso tapos ti may mga katupad pa ta dira amo na hindi ka kasigurado COVID subong nga daan bombozil. Amo gid bomboan kay ti ang registration gani nambal ta ara lang na kay ti may mga 1 week pa no 1 week pa siguro ang nabilin nga magparehistro pero kung magatrangkaso kada karon ti paano ka pa na makaparehistro kay ginakuan ta disang temperature antes magsulod sa may satellite registration na bomboan so dapat mapasilong gid sila kaga hindi gid sila anay magsigi sulay-sulay sa ulan kay kadelikado gid a bomboan. Oo, so amo gid na importante na sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no. Ano lang da sila ti ano hon tanabi kay makwan sila mapila gid no kay ti until end of the month nabalta na gani diretso man na nilang magpila. Perte no amo na lang ginambal yang grabe gid ang desire sang tawo bombosil subong nga makaboto. Ti bahala na daga ulan na basta mapila. Amo gid bomboan kay ti
Amo ginambal nga mapili gid sila ya sa ila nga gusto subong no nga maging liderato sa ang aton nga nasyon a Bomboan. So hindi ta gini sila mapunggan tibis ka nagatalit laban lang din sila gyapon fighting sila gyapon na Bomboan. Kag Bomboan sa subong man nga adlaw no aton lang nga idugang nga i-deploy na karon ang mga kapulisan naton sa kada sementeryo Bomboan para mag-checkar sinisang seguridad kay ti subong nagaamat-amat nakadto ang aton nga mga kauturan dira sa may mga sementeryo para advance nga magduaw magsindi sang kandila ka maghala dira sa bulak kay ti sa maabot nga Oktubre 30 hasta November 2 no sirad-an na ni ang mga sementeryo Bomboan. Oo, gani man. So, mayo man na nakalerto nga ato niyang makatapos ang kapulisan and I'm sure nationwide man ini, no? And sa aton tag sa iya ka mga sementeryo, no, amo na para masituit ya nga ti okay lang ang mga pagbisita ta dira. So, subong pa lang ti makaamat-amat na kita kadto sa mga sementeryo eh. Yes, sa Bomboan kag ambulan na sa gyapon no padayon ang ilang nga pahanumdom nga dapat magsunod lang nga Bomboan sa minimum health protocol nga ginapatuman sang aton nga syudad kag kung pwede ma-social distancing gid sila Bomboan kag ining mga gatherings wala Bomboan mag-Halloween, likawan gid nila kung pwede. Ining mga trick or treats wala sa pamilya lang nila Bomboan o kung sa sulod sang panimalay hindi na sila mang laksan pa to kon maglagaw kung diin pa to nga mga party Bomboan kay isubong kabalo naman ta nga kadelikado sa nga tiyempo nagataas ang aton nga cases. So ining mga party Bomboan mga social gatherings kung dapat kag kung pwede Bomboan dapat alikawan lang gid sa aton nga mga kauturan. Yes, no. Amo na ang pinaka-importante. Kabalo ka, Bombozil, syempre nakaandan ta na bayad sa tradisyon ta nga amo na kung November 1, November 2 sa ibang lugar diri sa Pilipinas may tigkilala gid amo gid na iya party, no, Halloween party. Pero ti subong pwede ta man na mapaiway. Although ikaduha na ni nga November nga do medyo subo-subo. Hati syempre nakaanad na sanay kita pagdumdum sa mga minatay naton pero makahulat man na iya importante safe kita. Na importante base pa malang sa December kundi kung maghalog-halog kita tanan kag mabakunahan ang tanan kundi do ka sulusulhay man kita. Amo gid Bomboan kay ti ko mag-cooperar kita tanan no cooperation lang sa kada kag isa malabot gini ang ginahandom naton Bomboan nga new normal no kahit hindi naman kita makabalikid sa normal gid nga pagpangabuhi amo ni ang aton ginatawag nga new normal Bomboan. So dapat cooperation ng sa isa kag isa para magnubo na ni ang kaso ta kag medyo magligwa-ligwa dire no ang aton nga quarantine status Bomboan kay ti subong ara pakita gyapon sa GCQ with heightened restrictions sa gihapon Bomboan. So dapat makooperar lang ang kada sa aton. Oo, amo na ang pinaka-importante. Anyway, sa mga kauturan naton balik dira sa may gwa sa University of St. Lasal, no? Ano mas mayo gid kon may payong pero kung mag-apas ka subong kay ang i-accommodate 350 plus 100 sa special nga lane like PWD, mga senior citizen or pregnant women. So makaano pa ayan? Lapaw naman siguro 350. Kay sa pagkalaba hasta nato ya sa punta to sang doctor's hospital, Bombozil? Sa Bomboan, so sigurado gid ko Bomboan ang mga gapadulong pa lang subong hindi na ni sila maabdan kay ti sa subong gani nagalapit na 1,000 o kon approaching na to 1,000 ining mga kauturan naton nga nagapila Bomboan kay lawig-lawig na asta nato sa maya doctor's hospital kag ang pila ni hindi sila nga laka-laka no nagaikit pa ning aton nga mga kauturan dire. So laban-laban gid Bomboan pahimunong na lang sila na sa ilang nga panimalay kag buwas agahan pa nila kadto dire para maabtan sila sang makiter sila sang Comelec Bomboan. Hambal taga ni ano ni yung plastada ni nga do why niya nagakahubas na no pero gin kakas mo ng payong mo okay na. Yes, Bomboan, naghula-hulaw na ang ulan dire. Kaluyan ka. Dapat makiog yun. Gini ang panahon nanay sa aton nga mga kauturan kay kaluoy man di ang iban sa ila wala mga dala nga payong. Oo, gani man. No? So hindi tabla may imagine na balaga pulaw bugtaw na da sila para makapila tapos di syempre may lang kung makapamahaw ka, mapila ka. Karon pa ni mabukas alas 8 sa aga kay alas 8 tub alas 5. So na kumbaga amo gid lang ginuyang mo nga hindi man na usik nga tiyempo kay ang tinutuyo mo magboto ka
Pero ti amo na kay ti tungod nga ulihi kita nag-decide nga magparehistro abi mo, Bombozil. Amo gid bambuan ang iba ni sa ila halin pa sa mga BPO worker Oh. first rin sila bambuan kung sa diin pula bugtaw gituod ang ila sini nga ginaobra kaga magdiretso na lang di after sang ila nga shift ta bambuan para Sus. makaparehistro kay ti ang iban matuod masako man ini sa ila nga mga obra bambuan. So dapat kung magtudogin man ang ulan bambuan mapasilong lang gid sila amo lang ginang aton nga ma-advise sa ila kay ti kaluoy man ni kung magsulay dira sila karon sa ulan pag abot nila bambuan sa sulod sang magparehistro na basa na sila ti kurugon ni sila kay para malayo na lang gid sa trangkaso bambuan. Oho, gani man. Okay, sige. Anyway, mayo kay naghulaw ang ulan. At least hindi na sila dira mabasa, no? May mga nakita ko bala Bombozil, yung mga nagalinabay sa imo, no? May mga bit-bit nga mga envelopes. Ano ni bag-o na sila abot? Bambuan dito na sila sa may gapila na sila nga daan nagabakal ini sila sa iba ng mga pagkaon, nagapangapi pa ang iban. Ang iba nagtulog-tulog pa dianay no, nagapungko lang dianay sa higad kang magpiyong-piyong kay ti katuluyo pa namo ning oras Bambuan kay do kabugnaw pa nga daan sang huyop sang hangin no, diri sa gwa. Kaga amo na medyo mabasa gid subong ang aton nga dalanon Bambuan sa syudad sang Bacolod. So halong-halong lang sa aton nga mga riders dira no sa mga pampubliko kaga private man nga vehicle. So maghalong lang sila Bambuan. Slowly but surely lang ang pag-drive hasta makalabot sa ilang nga mga kaladtuan Bambuan. Okay, sige. Salamat gid Bombozil. Sa Bambuan live kita diri sa University of St. Lasal ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Why punaw no? Salamat gid Bombozil. Why punaw ang pila sa gwa sa University of St. Lasal ga ulan man. Amo na ba nila umulan bumagyo. Ay, grabe, no? Ang pagparehistro, tianhon mo kahit yung mga kauturan ta, diretso man nila nga magparehistro. Importante sunod sila sa protocol, although kisa na iniping-iping lang, pero way kita may mahimo, no? Kay diretso nila magparehistro, so may mga pulis man dira agabantay, ti kung mag-ulan, ti amo na ulanan man sila kung mag-init, no? Kung adlaw initan man, bawtit ang kaso giningwa kung medyo mahina-hina ka lang Bombo Anthony, no? Trangkaso giningwa kung medyo mahina-hina ka lang amo ni nga sahi iya sang sitwasyon, no? Sa aton nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo, budlay katama, no? So, ano lang gid importante, no? Bastante dapat nakakaon ka, supplement sa lawas para nga hindi ka madali-dali dira, no? Kay kabudlay man na karon nga syempre ang imo nga desire sa pagparehistro ara dira. Pero karon kung magtrangkaso ka man na iya, no? Especially nga ang COVID nga daan, mga symptoms nga daan sumong ti makaangay man sa trangkaso, no? So kinahanglan unahon mo gyang kaugalingon mo, ti alangan mo pa na sila hambalon nga. Ti tari ko nagparehistro kasang una kay nagsugod naman ni 2019 na ti way naman kay ara na. No, tiyan mo na sa mga kauturan naton kung hindi na lang gid kita ya maakomodaran, way kita may mahimo, no? Hindi kita ya pwedeng waldati ka kay amo ne, way ka na akomodar. Eti syempre balikan ka naman akaron sang COMELEC. Tinga asang nagwangal kami nga dapat maparegister na kamo 2019 pa lang June, July nagsugod na registration ara kamo tapos subong kay extension na gid niya amo na bala. Kisa malibog pa sa room, di ni sila naghalalin. Amo pag ni kadamo, wala na akomodar. Kapon, we had an interview sa COMELEC. Naglapaw na kita iya mga kabinan sa target nga ginatawag. No? Sobra na 300,000. So, may 300,000 siya as of July. And then, nadugangan pagid sang ERB hearing tubala sang September, mga 20,518. Plus, October nga ni nga 3 weeks. So more or less sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, more or less kung tanawon mo ti makalabot na kita kung hindi ni sila iban mapang delist mga 300 lapit na 350,000. Grabe, pinakadamo. Amo ni ginambal sa mga nagparehistro sa aton, do amo gid ning mga kauturan ta nga aktibo gid katama, no? Damo gid nagparehistro. Gambaling iban ti nga na excited ka mo magparehistro sa Bacolod daw.
No? Tiba na gambal, ti ka-exciting mo, ti do sa ano bla mag binungguanay sa palabuton nga 2022 elections. Ano mambal nyo sa ato niya nga mga kauturan? Ano ang pinakarason nyo nga kinanglan, I have to go out and vote, kinanglan pa-register ko. Kaya syempre una best na paggit na sa konstitusyon ta, diretso ta na, pero sa una, ibang tanga mga kauturan, wala naman bother. Bahala na da. Kung wala man kuya registration, wala. No? Kahit isubong niya, kung tanawon mo, although nagadamo, iba na nga ito niya population, pero kung tanawon mo, sobra na 300,000. So, una, gambal, gani nga ti, dapat, tiyo na nga matunga sa duwa ka distritong Bacolod, kay man ti, do hindi na ni masarangan sang salang ka election officer, dapat duha na ni, no? Sobra na 300,000, tiyanhon mo, ti wala man to na dayon. So, subong, nato yung mga kauturan, mo siya gusto magparehistro. Ano ay man? Diba nagambal nga, kay ti, maboto kami no? Halin nga daan sa national, pero ti ka init sang politika, no? Sa mga magapapili, may naka-pink na to, may naka-green na to, may naka-pula na, ano pa mga political color, no? Nga nagasimbolo kung sino magapapili. And then, diya sa aton sa local, ti may pula, may ara sang puti, no? Naton iya sa mga nagapapili diriya sa aton sa lokal. So manila ti ka-exciting nga daan, makon mo na. Iban ginambal kun si Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson pag grabe niya matabo sa syudad sa Bacolod, Battle Royale. Si Mayor Bing Leonardia, kung tanawon mo, pila-pila nakatuig, no? Pila nakaanyo siya nga nang inalkalde, pila 15, pila katuig, pila katermino. Ang iyang maka-enkwentro, former 3rd District Congressman Albi Benitez, tinebeluan taman, no? Hindi man lahog-lahog, syempre. So kung tanawon mo, that's why iba nato yung mga kautulan ba ka-exciting man isang election nga ka-exciting man isang election nga sa Bacolod man. Nagapila kuda bomboan. Alas 4 sang aga. Okay? Palang, puno na ang pila. 400 lang kwaon. Ang tawoga 1,000. Mayong aga gali ay tuod. Ma'am Rachel, te ara ka pa gyapon or nakapila ka nakatapos ka na ya parehistro. Perte, no? So, amo na ang gusto iya nga sa mga kauturan naton nga makaparehistro. Gusto namin tuloy ang pagbabago, ayaw namin makabalik. Grabe. May mga gusto kamo yan, may mga tagsa-tagsa sa aton. And we respect that. Kung sino man ang gusto naton yung mga kandidato, aton lang gid siya sa mga kauturan naton, ang mga reminders naton nga panilagan gid naton yang sitwasyon, no? Kay gamatter na halin niya ang isa makaboto dako gid na katama nga bagay, no, sa ato niya mga kauturan, sa ato niya nga mga kabombo nga that would nagpauli na kay waay chance sa bomboan, balik lang buwas timayo man kaya ara ka na sa puntaya, okay, sige, no, titsakto gid ang desisyon mo kay nga matansyab nyo man na mo kay pila lang. Ang hambal sa aton sang Comelec kahapon, 350 ang kuhaon sa regular. Ang 100, i-allot pa na siya sa mga PWDs. Di kung makita mo yung ay duari na ko sa ika-500, so ari na ko sa 1,000 at ipauli na lang. Kusang sa mag-usay ka sa tiyempo mo, hulaton mo pa karon yung mag alas 6, alas 7 nga makapanagtag sang numero, tapos wala man ang gyapon. So, tsakto na. Kaya tiga ulan nga daan subong, no? Balik boss, medyo tuloy temprano, nagpukad to kalas ka to, duwag yung tsansa, no? Taga task force, yun ka bantay, ops! Hindi ka mo maguluwa, das lungga nyo, kaya alas 4, patapanugutan, kay may curfew, tibanta nga mga kauturan, maski alas 12, aral alas kilid-kilid, di ko panagot, kita mo na, no? Himuon niyang tanan mo, pwede na siya kuntani kung nagka-parehistro kita early. Ganing again, ambal ko na, why naman kita sa may mo, kaya ara na, tiyanhon mo kay why kaya nakaparehistro early. So meaning, hindi ka lang niya maakig kung hindi ka maakomodaran. Kag magkumod sa amuning sitwasyon, kay man, ginatagan naman kita ya, sang bastante nga tiyempo, kag sang bastante nga oras. Okay?
Ayos kita dira. Sige no? So, sa aton nga mga kauturan, kung gusto nyo, pareho kay Ma'am Rachel, amal niya nagpuli na lang siya kanagkanto siya alas 4, way tsansa. So, basi may magkanto pa dira mga alas 5, way nagid siya. No? So, kaya hindi ka na lang yan ay mag-usik sa tiyempo mo, meaning, tiyempohan mo gidya nga, basi pa man lang makasalot ka, madala ka sa 350 nga numero sa mga regular dira nga nagapila. Way may problema kung sa PWD ka bi or senior ka, no, or nagabusong ka kati may special lane for you, galinti may limit man na isa man lang kagatos sa tagsa kadlaw until kita sa Saturday ha, that's October 30. Sige, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan dugang pa nga mga balita aton iya nga diskusyonan. Dalang kita, stand by. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses. Sige, pabalik na sa aton nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sa mga kauturan naton sa Diwata naga-monitor sa aton subong sa radyo sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial kag sa mga naga-monitor man sa aton subong sa Facebook no sa Facebook Live sang DYWB Bombo Radyo Bacolod no so mayugid nga pagpamati sa inyo mga kauturan naton diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kay man sa bugos nga pungsod Pilipinas or mangin sa luwas sang pungsod kay man ang manami lang sa Facebook or sa YouTube sa YouTube account naton we have YouTube na sa Bombo Radyo Bacolod please like and subscribe syempre kung wala Facebook we have YouTube so pwede nyo gid kami matanaw no makita nyo anong sitwasyon just like earlier no anong sitwasyon diriya sa aton no sa may syudad sang Bacolod sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo okay sige no sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita sa subong iya nga aga sige no sa mga maayo gid na trained nga mga estudyante iban tuod ang mga nagapilila na subong ho mga estudyante no so kay manog 18 okay sige no so importante no makahibalo sila nga diretso ko ning pagboto so kinahanglan gid kay kinabanan ng mga nagapilila subong sa Gwa sa University of St. Lasal tuod mga lamharon kay syempre manog 18 no sa kinahanglan gid nila yung magparehistro ina sila mga medyo mga mabakod-bakod pero hindi kita magsalig nga ti bakod ta no okay lang na no so kinahanglan na we have to be very careful gid kay hambal na gani ang COVID yara kaya kung tanawon mo subong ang kaso naton sang COVID-19 unlike man gid sa mga tinalikdan no in fairness subong yung ganubo maski sa national ang mga kaso 4,405 kahapon panibagong nga kaso sang last time to maghambal kaya COVID sa national tag 22,000 pertek taas mo sa isa lang kaadlaw so in fairness nagadubo kaya kung tanawon mo sige ang ginapatigayo naton iya nga vaccination, di ba? Sa aton nga mga kauturan. Hambal ganin ni President Rodrigo Duterte, hambal niya sa mga LGUs, himua, no? Ang tanan nga means para nga makaparehistro ka, no? Sa aton iya, nga mga makapabakuna ka no sa mga kauto makabakuna ka sa mga LGUs bala and in fairness sa LGUs mayara nga sige natawag may mga drive-thru nga vaccination may vaccination nga mobile mayara nga kadtuan ka sa panimalay mo subong niya bombaan tani ginatok ka na gidya sa ganhaan mo, abi pa bakuna na. And in fairness kahapon, kabay pa sige-sige lang, sa 62 naman lang nagdugang kaso sa Bacolod, 115 sa bahin iya, sa probinsya iya sang Negros Occidental, no, sa aton yung mga kabombo. So, in fairness, no, nubo-nubo na man yung nagdugang sa COVID-19 cases. Kabay pa sige-sige lang, kaya again, hambal ganin sang presidente, tihimuon tang tanan nga pamagi para mabakunahan kita tanan. Kaya pareho sa mga ginahirit sa mga drivers no balikan tang patrol Bomba Anthony or makikangot kita sa aton yang sister station ng Bombo Radyo Davao sa gibinaha man bla Bombo Anthony no driya sa aton at least okay lang kita tulo-taliti sa iban nga mga lugar gibinaha kay perting ulan so nagahirit ang mga drivers sang 100% nga sitting capacity kaya syempre subong no panilagan tapat today ginatanaw mayara naman sang additional nga way saka naman today sang presyo sang gatong naton sus ika 9th week na ni sus hindi na gid magwanta tinagambala mga drivers hands up na gid kami ano na lang gid kami no in fairness no maintindihan mo sila kay syempre magsaka ang gatong hindi man na sila mahambal ura-ura dati buwas
from 10 pesos, ma 11 or 12 pesos na kami parokot, kaya hindi nangig kami yakagwanta, hindi man sila pwede mo. Kasi dapat may LTFRB pa, no? Proseso pa rin ila sundon. So kung ikaw driver, no, nga affected ka na nga daan, ang imo biyahe tungod una best, Bombo Anthony, una best, ang seating capacity, ang sanguna, masakay mo sa jeep mo, makapulo ka pa, kung mga 18 hawak na nagasakay, meaning gaiping-iping, as long as mga makasakay ang tanan, maakomodaran mo, subong ya, because of 1 meter sa isa, diba? Sa isa ka side, pila lang Bombo Anthony kasakay, 5, 4, doon mo na siya nag 1/2 gid, tapos sa piyak amo man. So paano sina, no, diba? Dihado ka gid. Perde ka gid. So plus, so sang presyo sang gatong yang hambal ko rin magsaka naman today kay Martes kita, ika 9th week na. So gyapang hakroy na gid ang mga kauturan ta mga drivers, tinagahambal sila, hindi mo man sila mahambal kung mabasol kung magdemand sila nga 100% ang seating capacity kay manti pierde sila. Pero syempre kabaluman kita nga hindi na sila pasubong sang IATF, no, kay tungod nga why pa man nato nalabot ang herd immunity, no, gaamat-amat pa man nanggid kita. So, kung magsige lang ni ang balta na gani, kung mabakunahan ng taya almost aton, nga ma-achieve naton ang 80%, at least maghalog-halog na kung magbiyahe ka, no, pwede na kasi vaccinated ka, why na sang duro gamo, why na sang duro recubicus, no, and at the same time, luwasin na iya, syempre mga, ano naman lang na, mga bintaha, pero luwasin na, may protection gid lawas mo, in fairness, no, amo gid ang aton nga panumdumon, hindi na kita manumdum sa kung ano-ano pa, tungod na sa vaccination nga ina, kay panumdumon mo, hindi ka na mag-rely to sa, like for instance, may kaso to, abing, ay nga, nabakulahan na, napatay siya, pero panumdumon mo kalabanan sang mga nagtaliwan, mga unvaccinated. So, dira pa lang. And panumdumon mo, minilyon na mga tawos bugos sa kalabutan na bakunahan. Kung malain ang bakuna, kung titigok ng tanan, debla? Amulang gid na. Amulang gid ang pinaka-logic sina. Kung nga ang kinahanglan kita, no, sa aton yung mga kauturan, kinahanglan kita iya ang magpabakuna. No? Why? May need sa aton yung mga kauturan sa aton yung mga kabombo, ang pagpavaksin o kun ang pagpabakuna. Okay? So, klaro na kita dira sa aton iya nga mga kabombo. No, balikan man naton kay mga dugang pa nga mga balita man ang patrol or ang aton iya nga sister station sa pila iya ka mga regapangunang mga balita kay Manila Bay damo na gito na excite magtan-aw to. Ang Manila Bay lang artificial ni ang Dolomite Beach ni bala okay man pero ang balta na gani dogin kun kada anod sa mga Dolomite sand gakaanod man ang pila ka mil kay ti milyon ka pesos ang ginbubo da proyekto ka kwartas ng DNR mo mabal si ang iba no why nagidi pulo si klase sang proyekto kung tinuan tang Manila Bay why niya problema pero diba? Kaya mo maging ang pinaka-ultimate goal. Pero kung ano mo na gani, kung ano gani pagtawag sinaman, gistuhan mo sa milyon ka pesos para nga magputi na siya mga balas, tiyan mo nang dako ang problema. Kaya damo ta prioridad. No? Priority naton subong damo di ginagutom ho. Sagit man niya bukbuk kwartata sa inang balas na nga hindi man na makaon sang tawo. Matinuan naman nila, okay na na. Galing ko nag-ainawas ng manggad sa Pilipinas, di pwede man na Pero sa subong nga sitwasyon, why kita bilib sa muni nga sa isang proyekto? Maano ka no, ma-frustrate ka bala? Nga kinanglan ta na gastuhan man. Anong punto? Para i-beautify? Di pwede man na napaiway. Subong importante, tinlo. Importante, why ginagutom mga Pilipino? Kay kabudlay sa nga niyang sitwasyon. Mga drivers, ginatag mo siguro sa mga drivers ni gaagunto subong, di ba? Gawangal ni sila, fuel subsidy. Tag mo siguro sila, lipay pa. Ang ila nga pamilya, rather than magasto ka dahil isang balas nga hindi mo na makaon sang tao nga puti na tuod. Pero, again, pwede mo man lang mapaiway. No? Manawon mo kayo inawas mo ng galibanggad sa Pilipinas, kaya nga magasto ganito sa balas nga paputiun talang Manila Bay. Tapos, may mga drivers na nga kulang mga ganito sa subsidy. No? May mga proyekto kita nga, do hindi man gani makamasaman, kaya dulain man na nagabintaha sina. Amo na ka-frustrating kis sa aton yung mga kauturan, hambal sa iban, lapit na eleksyon na. Amo ni nga, maski budla yung pila, mapila kami
Ay tarawon tani kay butang tang tawo nga sa dapat nga intsakto nga ibutang tas pwesto. Balikan naton si Bombo ni Zil Minardo sa dugang pang mga balita madulong sa aton subong yang aga. Bombo Zil, please go ahead. Yes, sa Bambuan. So, nakakasyon na kami dahil yan ng kagalitan. Jora Jonre Batadlana Bambuano ang anay hepe sa nga Police Station 4 pero sa subong nga Bambuano ginhatag ini ang iya ang medalya ng kagalingan dito sa Region 6 no sa pagpanguna ni Police Brigadier General Rolando Miranda Bambuan kung sa diin ining medalya ng kagalingan tungod sa mga successful nga bypass operation nila sa mga illegal drugs sa Bambuan. So kapasalamat gid ini una-una sa Ginoo si Police Major Jonre Batadlan sa hatag nino sa mga accomplishments niya kagkasubong man sa mga parihon niya Bambuan nga mga kapulisan nga nasakupan dira sa Police Station 4 sang una kay tungod man sa ilang hard work ang Bambuan kag persistence man no, nga sa pagbulig dira sa kada operations amo ni naangkon nila ang medalya ng kagalingan Bambuan kag gani pangabay lang no si Police Jonre Batadlan nga dapat padayon ng sa ila Bambuan nga hard work no kaga effort sa mga kada operation sini Bambuan. Sa Bambuan so amo ang ginapasalamatan subong ni Police Jonre Batadlan una-una ang Ginoo gid kagang iya nga mga kumpanyon sini nga mga kapulisan Bambuan kay tungod sa ilaman no naangkon ni nila ang medalya ang kagalingan nga award Bambuan dito sa Camp Delgado Martin Delgado Bambuan dito sa Iloilo City. So first time ni makabaton ni Police Major Jonre Batadlan nga halin mismo sa regional nga award Bambuan. Kaya sa Bambuan para sa dugang nga pahayag kag detalye ni Police Major Jonre Batadlan pamatian nato ng iya nga pahayag. Bali accomplishment siya ma'am sa illegal drugs bypass operation is a successful bypass operation na mo. Wow. Natagaan kita sa medalya ng kagalingan. Ito sa aton mga lutog mga personnel ng police station. So, ano man mga bal mo, Major Batadlan, so itungod na nakakuha ka sa mga awa. Is this your first time? First time ko diri sa Region 6 na award. But here in Bacolod, how many times na? First time ko diri sa regional office. Sa Bacolod, every racing yung award at magkadasang commendation sa mga accomplishment. So, thankful dito sa Ginoo mga gitagaan. Itagaan award. Mag-try pa kita harder para mublato ng trabaho. Ang award lang na siya bonus siya. Kita mandate is to serve protect. Isa pa na sa motivation sa ito sige pag kita strive harder para accomplish pag si madam. Kasi gatas lang ako sa personal na mapisan man kagatrabaho hindi ka man na makuha pag hindi mo sa iya. Ngunit po na buligan sa gato at informasyon para Bombo Zil, Yes, sa ate Bambuan. okay man na kahit may mga recognition ng mga kapulisan ta, butang balon, ginapanumdum na sila nga dapat mag-perform sila sa Mayo. Kay kung Mayo imo performance, maukod imo nga performance, no? Ano ni pagtawag, ano ni gani, ma-recognize ka, kaya mo ning kinanglan naton mo nga mga pulis taya, dapat pisan ta. No, extra effort kita, hindi na pwede nga do medyo pawala lang taya, di ba? So, amo nang pinaka-importante sa tanan. Pero dahil lang gid bala sa likod mo, nagbubo ang ulan subong, nagtudong ulan. Yes, sa Bambuan nagtudo ang ulan subong pero kung makita nimo Bambuan dira sa akon nga likuran, padayon sa gihapon na iba naton nga kauturan nga magpila. Kung ginapamatamat ini sila pila sang aton nga mga sa
mga otoridad dari Bambuan kay timanghatag na sila dugay-dugay sang numero. Pero sa nga kagapon to ya Bambuan mga alas 7 patoy nang hatag sang number sa subong gurugin aga-agahan nila kay ti para makapuli na lang niyang hindi maabtan kay ti nagainulan pa ya subong Bambuan. Oo. So ano ni, pero ang iba niya, may mga nagalalin na sa pila. Amo na ang balko, kung pwede tayo makapasilong, hindi tayo pagpanindugan ang pila. Tadra, kay ano lang, ihamba lang sa pulis, no? O, ginpa, ano na subong? Nagano na sila ginabambuan, nagpila na diri sila, nagamat-amat na kay base gin pa ano na lang nila, gin paagahan ining panghatag sang numero kay ti kaluoy man di sa sige pila mga kauturan ta iban magkarabasa na di nga hindi lang man bala mabtan sang numero nga i-cater subong sang Comelec. Oo, ginapaano sila, ginapaano ni ganun sila, ginapalinya na sila so ara na managtag ng number. Yes, correct ka Bambuan, nag-amat-amat na sila kay para magaan ni sila sang numero. Mayo kay early man ang number kay di syempre Bombozil sa Comelec hindi taman na sila mapuwersa nga like timpranuhan nyo pa muni amo to ang numero bala kay ti in fairness na sa ilaya alas 8 tubto alas 5 no so hindi mo na sila yung mabasol ti kun mag early sila ti mo nang pasalamatan da naton iban gani Bombozil kay na pag-abot nila alas 4 kuno kita nila 2,000 na nagpauli na lang no ti mayo na lang pauli ka kay may baluan mo man na mo kung malabutan ka sang number or hindi. Amo kita Bambuan kay ti kung tanawon mo lang ang pila maglaba-laba na da maisip-isip mo na kung diin ka na dadampi kung diin ka na dampi nga numero no kung ikaw magpila kapit nga sa kalabaon na gid diri subong. So sa subong Bambuan mo na ginapamatamat na sila pila kay para tagaan ni sila sang numero kag ang mga hindi gani maabtan so pwede na sila kamatamat kay ti kung magatinir pa di sila wala naman sila gyapon ha Bambuan sang asahan pa kon hangpon no kay ang i-cater subong so pila lang to Bambuan 400 ka mga registrants kaga 100 plus ining ara sa priority lane. Oo, gani man. So, amo niya, kung hindi ta maabtan, hindi lang ta magpudag-pudag, mabalik na lang tayo pagkabuas. Hasta kung makomodaran kita. Kung hindi kita makomodaran, next election na lang Ang maganda mo sa buong ganito, nagasanag-sanag na. Pero ang buo sang ulan, ara sa gihapon, no? Nagatulutalit gihapon na Bambuan. Pero diri sa sides sang south, may iban tayo gani nga duway, gidya gani payong mo. Kaya Bambuan ang iban wala sang payong no nagasulay na lang ganyan laban lang sila dia fighting lang sa gyapon. Oo, do kang buwis buhay gini klase ni ka registration ng aton maamo sini galing ti anon mo kaya mo nang ila gusto matabo no why ta may mahimo dra. Anyway, sige salamat kid Bombozil. Yes, sa Bambuan para sa pagpangalagad sa Bumbo Reports First Edition, ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio, Bombo. Salamat sa kay Bomboliani Zil Minardo sa dugang pa nga mga balita. No? Tianhon mo na kay ti amo nang ila abi ang maparehistro mo subong no. Ti hindi mo ba na mapunggan sila. Ay gusto nila yang magparehistro no sa aton yung mga kauturan. Amo lang na ginapanumdum naton kay tiga ulan kabudlay gid kung nagpulaw ka tapos maulanan ka no ano lang gid dala importante that's why iban nga may mga tuyo o magparehistro kay we still have Bombo Anthony ara pang tingog sang patrol no why na off we still have ano ni gani tomorrow pa until sa Saturday 27 may 4 days pa sa aton nga mga kauturan so ang 4 na kaadlaw ti kabay pa nga maakomodaran ka sa sinang 4 kaadlaw. Anyway, dahil lang gid, iyari na ang aton iya mga kabinan nga mga sister stations, no? Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga patigayon sang region-wide ay subong iya nga aga Bombo Radio Iloilo. Welcome and good morning. Good morning. Kamusta? Ano mga balita? Bacolod. Sa liwat, welcome gid kamayong aga Bombo Richard, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita na Mondrea sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, subong nga adlaw diri samon sa Bacolod ga ulan, ga pulo panaliti, daga on and off balang ulan. So sa mo maning mga kauturan namon ni parehistro bala subong sagwa sang University of St. Lasal. Kay man nagapila sa voters registration damo gidyagyapon kung ano kadamo ang mga tawo last time to kay tisubba supposedly ang voters registration until lang gidya sa September 30 o galing because nga nagdemand ng mga kauturan taging pasugtan sang Comelec
nagsugod naman kita 11, October 11 to 30. Subong diri sa amon last time to gadi naghuso, abi namon gani basi magjutay-jutay na ni mag-extension sang voters registration, basi jutay naman lang way na akomodran sus. Sa pagkalaba sa gyapon subong maski nagkakaulanan sila sa ilang pwesto, wala nga kalingkang kahit siyempre basi masudlan ila pila tiga paulan ni iba ni may payong buklan payong ang wala payong ati okay lang sulay lang ang una diya ang sitwasyon sa amon na malamang ito kang buwis buhay ng voters registration drihaw diya sa amon sa may syudad sa Bacolod. Samtang sa dugang panamon nga balita susubong nga adlaw amo man ni ang adlaw man sa deployment sa mga katapos ang kapulisan kay sa Tigalalag bala sugod subong nga adlaw until sa November 4 no. So ambal man gani diri sa aton sa PRO6 no, Police Regional Office 6 sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles nga handa naman no sa sining Undas 2021 sa Tigalalag ang alerto ang tanan naton iyang mga katapos ang kapulisan diriya sa aton sa may Western Visayas. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita ang kundi may-ari diri sa amon pinaka-latest pinakaulihi bala nga barangay Tanod ni siya nga tiro patay sa may 13th Street diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Tikudi ang promisa sa amon diri sa bag-o namon nga BCPO director si Police Colonel Joseph Martir nga ti dapat gid niya subong ya ginatingwaan nga hindi kung may mga kaangay sini may matiruhan patay o mga shooting incident may mga krimen may matumod gid nga mga suspetsado ti subong to ginapamatud-an niya kay nga atong gintiro tong barangay Tanod tong 42 anyos nga may suspect na subong so more or less duha tubtob tatlo ka mga suspetsado ti kabay pa no mahatagan ini sang hustisya. Amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sang Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio Bacolod. Check pa natin karon connection ta. Bombo Radio Rojas, welcome and good morning. Bombo Richard, good morning, Bombo Radio Western Visayas. Ang mga balita diri sa amon sa Rojas City, Cagbilog, ng probinsya San Capiz. Ay nagahilapit na gid no ang pista minatay ang presyo alay sa bulak diri sa amon sa may Rojas City, Cagbilog, bilog ng probinsya San Capiz sa amon pinakulihing pag-check yaman mataas yapon Bombo Richard kay according sa mga nagabaligya no. Mahal man ang biyang support pagsuktalay sa ila kung ginabayad nila sa ila ginakuhaan o kung sa ila sila nga suppliers agado hindi pa sa madahog ang mga nagabakal nga mga customers kay syempre igo na sila magpawakal kung mga Webes pa na kay pagka-Piernes closure na mo no 29, 30, 31, 1 kaga 2 sa lugar bagay namon diri nga balita kahapon bawo pa sa sagit sa madagakaon o may mga nakitaan kahapon o may nakitaan kahapon sa pagul sang tawo dito sa may sanitary landfill diri sa may barangay San Jose, Rojas City amon yung sanitary landfill diri sa may parte sang syudad sang Rojas 7 years ago napatay ning tawo no kitaan to kahapon niya nga mga tulan niya Bombo Richard sa may sanitary landfill or nasulod sa sako pala kag actually na tumod man ini nga lalaki nga ti residente galing siya sa barangay Baybay, Rojas City kaya storya sini last year nagbayad ning pamilya sang 5,000 ka pesos sa pamilya o sa himata bala sang isa ka supulterero diri sa may barangay Banica, Rojas City kay pagkakalinon no sa bag-o nga nicho kapag tilain niya ilagay na sulod dito sa nicho ba na supposedly para sa mo na pamilya or sa alas taliwan Bombo Richard kaya bayaran na to 5,000 tilain ganito yung mga tulaan or tulaan sa mga asang nagtaliwan niya tao ang nasulod sa nicho nga na no kag ang dapat nga iya naboy dito sa may parte sa sanitary landfill sa may San Jose ayan igagig ng pamilya kay man nagbayad gani sila para mabutang sa inchakto kung para mapagputong ito kalikan siya amoy gali ang natabo sa bangkay sa
ti nag-file gani sang COC dito sa may Sofitel Hotel sa may Pasay City para sa pagka-president sa 2022 elections. Ay siling niya kumbaga kung may araman siyang saan pa pala Bombo Richard sang background sa politika kay malang iya siling tiyo ng inalkalde man sang panabit ang panuwas ng Sigma iya siling tatay nangin ang first konsihal man dira sa may nasambit nga Banwa pero kung personal ang hambalon ti wala gid siya sang experience wala siya nagkapitan wala siya nag-mayor or vice mayor wala siya nag-FB member o ti sa patag sang province wala man siya governor kaga so far kongresista bi sa first kag second district of Capiz diretsyo na saya sa may pagka-presidente kiti amo nang sugo gani suno sa iya sang Holy Spirit kung nahimo lang Bombo Richard no gusto nga kung tali nga maging katandem si Manny Pacquiao kay yang president si Pacquiao siya gani ang VP galing kay Tina Dumaran gid no nag-timing gid nga ti pareho sila sa posisyon nga gil padalaganan dito ay nasang chance nga mangina katandem gani sila ni Senator Manny Pacquiao kagiling si James nga ni Blaning lalaki ning sapatero balang sa kalam lang siya lang sa kalam kay ti ginaagawan siya sang duha diri ka mga kababayenhan sa may syudad sang Rojas nagapati siya nga tiya kay tsura si Coco Martina si Cardo Dalisay Bombo Richard ay siling niya mo nang iya si tsura kang posible bangod sa iya nga unending love wala kung hugot niya nga pagpalangga mo na nga ti ginaagawan siya gani sang duha ka mga kababayenhan ay inlutang diri sa may parte sang kwartero ti so far okay naman tong yung siling nga kondisyon matapos nga tiil malang ning igo nila kagamuna ang bayag diri sang chief of police sang kwartero municipal police station ang suspect wala man to naresto kay siling wala man naabdan or wala man ninabtan sa nagluntad ang insidente. So far, mo diri gali kaso sa COVID-19 na matamas nga naganubo tag isa na lang ka kaso, tag 5, tag 10 amo lang na kada adlaw ang record diri sa amon sa may probinsya sa Capiz pagabot sa COVID-19 cases. Amo na mga balita diri Bombo Richard sa Rojas City, Bilog ang probinsya sa Capiz, Beletrasi mo Bombo Radio Iloilo. Salamat gid Bombo Radio Rojas. Check man naton karon Bombo Radio Karibo. Welcome and good morning. Welcome and good morning Bombo Radio Western Visayas Bombo Richard. Ang mga nagapanguna na diriman nga mga balita sa Aklan kag Banwa sang Kalibo nagpadumdum ka ang amon diri nga Comelec partikular sa kay Sir Gerardo no angot bala sa ini nga deadline no dali na lang ang deadline sang ini nga voters registration hasta nang ini sa Oktubre 30 subong dagon ni ambal to sa aton nga tagapaghambal tagapagpamapa sa aton nga Comelec Aklan nga ang mga wala pa subong magparehistro na kag hindi na paghulaton ang last minute registration kay kon in kaso nga hindi kabot sa oras pasinsahan na lang kay hindi na gid ina pagbatonon. Pero kindugang to nga statement sa amon nga taga Comelec nga nagapabilin pa subong no nga wala pa sang may nagkadto silang talatapan or silang opisina angot sa nagapa-substitute bla no or even nag-withdraw sa sa matapos yung nag-file sa ilang COC. So far wala pa sang mga musina. So padumdum sa amon yung taga Comelec sa mga wala pa makaparehistro or may mga posibleng pag-transfer si Banyaman ano pa ginulat magkadto na kuno sa amon diri nga may Comelec office. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita kagapon sa ginpatigayon nga sesyon sa amon nga sangguniang panalawigan gintalakay ang panbalaw ang mga siklista kay nagatinaas ang numero sa mga siklista nga nagaagi sa amon nga National Highway diri sa probinsya sa Aklan. Ang statement to kagapon ni SP member ni Ron ang Committee on Peace and Order kaga sa Transportation nga damo na ang nagapabot no sang complaint kag pagkabalaka sa mga pambala muna nga mga siklista kay
gusto na nga i-recommend nga i-regulate ang mga amon isinang nga mga aktibidad sang pipila ka mga grupo sang mga siklista kini kabalaka sila nga madugangan ang nagakanabo nga mga disgrasya kay man may mga yara nga na-record nalakip sa disgrasya ang pipila ka mga nagasiklista kay tira nagagi sa National Highway kay subong diri sa amon way man kami di sang natawag bicycle lane. Di kagapon may mga pagpatawag sa mga grupo sa mga siklista para at least makahatag man sang ilang statement at isubong hatagan na no, tangasyon sa amon nga taga Sangguniang Panlalawigan. Kagidugang ko na lang ang amon nga sementeryo diri sa amon naka-interview kami to sang pangagapon bali security guard nga naka-assign sa mga sementeryo no nga under sa amon nga simbahan ang Milagrosa Cemetery kag Old Roman Cemetery siling to sa aton nga nakabantay to gapon nga security guard so far na daw 20 to 30 to 40% ang nagakadto no kagapon kag ginexpectar gid nila nga basi kon Webes or sa November 3 magakadto gid magabuhos ang mga tawo nga magabisita sa ilang mga pinalangga sa kabuhi nga nagtaliwan nga dira nakalubong sa mga munisipyo sementeryo todo bantay kag subong man adlaw maga-deploy man ang amon nga Aklan Police Provincial Office sa ilang mga personnel persa sang PNP para at least matutukan ang pagamat-amat nga nagakadto nga makigmanghura namon sa mga pipila diri ka mga sementeryo. Amo lang ni mga nagapanguna namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Back to you, Umbo Richard. Salamat din Bombo Radyo Kalibo. Mga balita diri sa amon sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang Assistant Regional Director nga si Engineer Arturo Apolinar sa Land Transportation Office wahay nagpundo sang ginpaparahan sang mga traffic enforcers. Nakita nga beating the red light no balan mo diri sa syudad diri sa L98 may stoplight so dapat kung pula automatic mapundo tani siya o galing pakita yung daw nabilin pa man yung mga sinigundo sang yellow na kuno sa tunga-tunga sa highway kaya lang naman yung magpundo tunga-tunga sang intersection alin sa saya balay sa distrito sa Mandurria facing sa Land Transportation Office kay mga opisina sa Tanikapon aso sa way tana pumundo ang iyang rason ga pinataka lang sang pagpanakop ang TMTRO kahit siling niya pagsundan niyo ko to sa opisina pwede malangalin niya marason niya kung may violation ka sundon lang sa opisina kasi sa pagpangusisa makaapat na kunong ini nga may arang nga traffic violations pero daw sa wala lang sang bungog sa Assistant Regional Director sa LTO. Sa dugang pagin nga mga balita pagpalupok sang improvised explosive device sa boundary sang Barangay Hulason kag Samayang sa Barangay Tubungan Iloilo kung sa din pila sang duha ka pulis isa ka pagtraidor na buhat sunod sa Police Regional Office 6 na communist terrorism sa kasang kaso kriminal. Sa dugang pagin nga mga balita ginareklamo diri sa mo no masami ining padayon nga malutak nga dalan bangod sang quarry operations dira sa Banwasang Dueñas hindi lang duwa tatlo rapat ka mga barangay apektado ko na diri kundi masobra 8 ang iban sinadiri ginakayo na sang provincial engineer sang nagligal ni Simara pero balik naman subong grabing lutak damo reklamo ang mga pumuluyo kay lutako ng dalan sino man nabi hindi magreklamo sino kung maglutako ng ilang dalan sa dugang pagin nga mga balitang local economic enterprise diri sa syudad eksido nga nagabantay sa mga kiluan nga nagapaminta sa may pangdaya sa merkado ilabi na subong dali na lang ang Disyembre dali na lang ang Berman sa kita subong mabatyagan na nato ng Pasko kag nagaparing hamot ng 13th month sa dugang pa nga mga balita isa patay sa pilason sa Maigos ang Kilat sa Banwasang San Rafael Iloilo atong senior citizen nga 64 anyos nagakayo sang atop sa babaw balay niya sa Banwasang San Dionisio Igos ang Kilat patay kaya ang isa dari ka babae legal naman ang edad nagasilong sa cottage inigo sang Kilat may ka na pilasan ni biktima ka nagapabilin karon sa
ospital. So para maning mga balita dari sa amon, kung pwede man lang nga rason nga liinis ang Assistant Regional Director sa National Transportation Office, kag valid man lang reason niya kung madakpan ka may violation ka, pasundon lang sang opisina, basi sundon ini sang iban nga mga motorista, bumbuan, Bacolod. Ay, waslik po der. Nano naman, ti ko klaro man naman nga may traffic, ano siya, may violation siya. Amo na bilang ginambal, Bombo Richard, na paano man ang, like, di ba, ang mga tao ganing may posisyon sa gobyerno, amo na bilang waslik po der, paano man ang mga ordinaryo nga tao magsunod, mag-amo sila, no? Kay sila mismo, hindi taka-inchindi nga hindi man sila kasunod sa regulasyon sa dalan, Bombo Richard. Pwede man siya kadulog kay istoryahon nila nga arao sa tunga-tunga nako hindi nako pwede kapunto kaya nakita nyo sa akon beating the red light galing kay alang-alang na kay sa tunga nako hindi nako pwede kapundo kay makos ako traffic kundi tani naintindihan to hindi nga paisog-isog sige sundan nila ko sa opisina abiwan na natabo sinunod man sa mga traffic enforcers dito sa LTO dito sila nakadabot sang lagas araw may video na sang kuan gani sang paglagas sa iyang nga salakyan ibla nga itom linagas ang traffic enforcers hasta dito sa opisina sa Land Transportation Office Regional Office 6 sa Mausisan kaapat na gali niyang ginareklamo ning Assistant Regional Director engineer pa naman ito ay gidya sa bungog diya daw ay nagasabat rohas Ay, pasaway, gagawin Bombo Richard eh. Nakon mo paano kinatay kung una-una, gaya kayo consideration, hatagan ta consideration, kay posible na, amon to ganyan, nalangalangan na, pero di makaapat ka beses. Nakutukahan, man siningatan, sinang Regional Director, Bombo Richard, kag, di so far, di kung muna, gali ang, panabi, ang, hinimuon ni Abit, idogin na, kanya na lang do pagi lang pala sa taas na posisyon na sa aton sila nga kwanabi, Gobyerno Bombo Richard ay siya na gani nakasala tapos sinugo niya pa tong mga traffic enforcers nga sundan niyo ako to sa may opisina kung tani sundo maniis ang mga si pares posible mga kanya sa dalom na mga sa manubo nga posisyon sa ilang sila nga opisina kalala sila kung sundon man siya Bombo Richard kati nahimo ganit ang ilang sila nga senior or superior na gadabi kung tawgon ta ti alang alam sa dalom hindi man pagsundon Bombo Richard. Oo, tiyang rason niya. Siling niya, pinataka lang ng taga PM Tero, panakop. Ang mga traffic auxiliary, pinalagpat lang sila. Kaya rin ako sa tunga-tunga, lakpo nila ko. Siling niya, tiyo, kapanindugan siya, wala siya violation. Di pero punto, sinadara, kung nagapanindugan, may simplicar mo sa mga auxiliary, ito, kita nyo man ang alang-alang tunga, ang alang balandra, kung nakaroon sa lakyan ko, kundi nag-cause ng traffic. Ni kadako nga kabastusan para sa pamunuan sang syudad sa amo siya klase sa aktuasyon paisog-isog na lang ning iya daw ay sayaga pati di kung kapila na sa reklamo way gid maktuhan way gid penalidad pero kung LTO abi amuhon mo sini kaya sunan mo lang tigay LTO sige sundayo ko to sa barangay Mayang sa Tubungan duting masunod sila kalibot amo na budlay Bombo Richard no kay may mga musina bala tawo nagapanalig kay mga yara sa posisyon di dapat dina-aksyonan na sang taga LTO na tundira kay hindi ang isa kundi apat na galina na kakomit sa musina nga mga traffic violation kung ang iban siguro ang mga gamay-gamay nga mga taga Iloilo dapat siguro na hatagan na sang sanksyon pero sa Waigit dapat nga aksyonan na sang LTO ang Iloilo Bombo Richard. Amo na galing siling ko, kung tayo LTO, ayan na amo sining nga tao ni Assistant Regional Director Apolinar, mapasugot siya, nga amo lang niyang nirason naton. Kita dito makalabay sa gambalo nga, sige, sundan nyo lang kami to sa mapa, kahit to amo na opisina, amo na, pwede bala na. Kung may madakpa na bikaron nga kwadra, may madakpa na bikaron nga nag-beat sa sang red light, tapos nag-motor siya, kapag nga dito, nag-pulis sa barangay kuan dito sa barangay Dalihin niya gawabi. So kadabot na to tagaron pa to. Ti sa mga bal ka nga. Sige sundan ko to sa Dalihin. Duting ba sunod ang taga LTO? Ni kundi kwao nila plate number mo na gaan ka sang penalidad nga nako. Amar din ako nga kabastusan ini para sa mga auxiliary, para sa pumunuan sang syudad sa sining ginahimo niya diri pa siya ga opisina, amo ning imuon niya Assistant Regional Director pa sang LTO.
Siling nga, hindi man siya kuno magpolitiko para nga magpasikat. Anyway, hindi talaga mo pagbalikan da. Salamat. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Ang irony taga LTO kapa imo iya nagbeating the red light kapa kay una best antes na magsaylo sa pula ga orange pa man na, di ba? Ni go. Green basic nakatama tanan kabalo. Pag orange meaning manginaman ka na kay hindi ka na kun alang-alang ka na matabok pundo ka kay ma 5 in 5 seconds ma-red na siya. Di ba sakto na yung mga may ara nga in 8 seconds ma-red na siya. No? So, muna, ka-basic katamas natin taga LTO pa, Assistant Regional Director pa, sustuway naman na, yahuya, mag-amusin naman, no? Tapos gawaslik poder kay mo ya, pasundo mo pa tong tao, ay kaya dyan nagpundo, ay nano naman, mga mo nga tao, ay hindi na deserve nga magpungko sa mo nga pwesto, sus, ay kapati man ta, damo ni mga kamaayod sa LTO, pero mag-amuning yung aktuasyon ginapakita, hindi ginayay, hindi ginayain sakto, no? Ikaw pa nga taga ka LTO, numero 1 nga violator. Sus, grabe. Anyway, when kita iya makabi namin nabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo, Mary, Divine Grace, Quelio, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon